nag-release na sa iya statement sa 11 nga tion ang bagong Supreme Leader sa Iran nga si Ayatollah Mojtaba Khamenei. May mga espekulasyon nga nauna nagguwa nga nasamaran kag nakoma sa giyera si Mojtaba. Abang wala gihapon ni nakumpirma bangod wala man siya gihapon nagpakita sa publiko sa broadcast. Wala sang audio o video si Mojtaba kundi laragway gid lamang sini ang nakabutang kag imbasa gid lamang sa presenter sa Iranian State TV ang iya pahayaga. Suno kay Mojtaba na ibaluan na lamang sini ang pag-appoint sa iya bilang Supreme Leader paagi sa State TV. Ginako sini nga mabudlayan siya sa pagsunod sa tapak sa niya amay nga amuanay ang Supreme Leader nga si Ayatollah Ali Khamenei nga ginpatay sa Estados Unidos sa Israel sa una nga adlaw sa pag-atake sa February 28. Nagpasalamat ini sa tanan nga nagapakigbato para sa Iran. Ginmensionar sini ang Warriors of the Resistance Front kag gilaragway sila bilang suod nga mga abiyan sa Islamic Republic. Ini ang ginhangop nga nagatumod sa network sang armado nga proxy group sa bilog nga Middle East. Madumduman nga wala pa nakahilabot ang Houthi rebels sang Yemen halin sang nagumpisa ang gyera. Sa piyak nga bahin nagkaatake naman ang Hezbollah sa Israel kag nagbalo sa manang Israeli Defense Forces paagi sa military assault sa Lebanon. Nagpadala man sa mensahe sang simpatiya si Mojtaba sa tanan nga Iranians nga nadulaan sa mga himata kag mga probidad bangod sa gyera. Ginpahayag sini nga mangin siya ang nadulaan man sang amay, iloy, asawa, utod kag iban pa nga mga pinalangga sa kabuhi. Sa iya mensahe giningganyo sini ang mga tao sa ila pungsod nga magpabilin nga may pagtuo bangod nagatimalos sila. Dugang ni Mojtaba padayon sini ang pagsirado sa Strait of Hormuz nga isa ka kritikal nga lagyan sang dako nga supply sang langis sa kinahanglan sa madamo nga mga pungsod. Pahayag pa niya nagapakibabyan ang Iran sa ila mga kaiping nga pungsod sa rehiyon apang naga-establishar ang kasupong sa militar kag financial bases. Ini ang rason sa missile kag drone attacks sang Tehran sa ila Gulf neighbors halin sa nagligad pa nga 13 ka adlaw. Nagpaanda man ini nga buksan ang other front sa gyera kung magpadayon sa pagpamomba ang US kag Israel. Una na nagpaanda ang US kag Israel nga punteryahon nila ang bag-o nga Supreme Leader kag hindi magdugay sa iya posisyon.